Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol. Plan libre sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Plan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Plan libre sakay. Sakay na. Sakay na. Plan libre sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Plan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Plan libre sakay. Sakay na. Sakay na. Sakay na. Sakay na. Plan libre sakay. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:13. Sa detalye na sa aton nagapanguna ng mga balita lokal. Dismayado ang pamunuan sa Social Action Center sa kawadon sang transparency nga ginhimo sang Joint Venture Selection Committee o kon JVSC kag Basiwa Board of Directors angon sa isyu sang eligibility application sang Manila Water nga nagahandom magsulod sa joint venture project nga ginaduso sa Water District. Sunod kay Father Chris Gonzalez, Director sa Social Action Center sa Diocese ng Bacolod, obligasyon sang JVSC kag Board of Directors nga pahibaluon ang mga miyembro konsumidor sang Basiwa kung ano ang resulta sang eligibility evaluation nga ginpatigayon didto pa sa Metro Manila. Duwa pa ni Gonzales, ang among aktwasyon ay isa ka klaro nga basihan sa kawadon sang transparency nga ginahimo sa natungdan nga komitiba kag mga opisyalis sang board. Ini man ang rason na sunod kay Gonzales kung nga nagadugang pagid sa karon ang kadamuon sa mga grupo gikan sa naglain-lain nga sektor nga nagapakita sila suporta sa kausa nga ginatindugan sang consumers group nga Amlig Tubig. Ginpa-review ni Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II sa Provincial Legal Office ang kasugtanan nga ginpirmahan sang gobyerno provincial kag Dynamics Builders and Construction Company may kang tanan sa pagtukod sang 115.5 milyones pesos nga Negros First Palapala and Food Terminal sa Dalan San Juan, Barangay Sar, Syudad sang Bacolod. Ini matapos mapaslawan nga matuman ang ginpromisa nga bulan sa Oktubre 2019 agod humanon ang proyekto. Sunod kay Diaz, iya pagahulaton ang resulta sang review kag rekomendasyon sang PLO kung dapat bala papanaugan sang pinalidad ang amo construction company. Dugang pa ni Diaz, ilaman pamatian ang rason sang kontraktor kung niya atrasar ang pagtapos sa istruktura nga isa sa 3 kamadalag kong proyekto pang infrastruktura sa administrasyon ni Anay Gobernador Alfredo Marañon Jr. Nagsalo man lang kita
Ato lang nila facilitate naman kung anong kinanglan pa nga para magdasig for the good of the government, for the good of the public nga dugay na tani gusto man mag-usar dira sa area ta. Ang probinsya supposedly October in time for maskara. So yung tingwaan pero ay manggapo na tapos. Expect ko way pataatop, no? Dako pa sa kulang. Si Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II sa interview ni Aksyon Marlon Genovea. Pagahimon bilang food tourism area sang gobyerno probinsyal ang ginpatukuran sang Negros First Palapala and Food Terminal sa Dalan San Juan, Barangay Say, Siyudad San Bacolod. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II, may patukuron man nga food processing facility sa tupad sang Palapala nga pamtangan sang tanan nga produkto sang mga mangunguma kag meat vendors sa Negros Occidental. Ini ang pagadumalahan sang Department of Trade and Industry, Technology, Livelihood and Development Center, Office of the Provincial Agriculturist, kag Provincial Veterinary Office. Duha man ni Diaz, ginaprubahan na ni Gobernador Eugenio Jose Lacson ang floor plan sang proyekto kay natalanang ipresentar sa Provincial Development Council antes painan sang pondo. Ginhatagan sa gobyerno probinsyal sang tubtob Desyembre 31 ang mga gardeners nga nagabaligya sang ilang mga tanom sa Panaad Park and Stadium sa Barangay Mansilingan, Siyudad sang Bacolod. Ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II nga isa ini sa naisugtan sang magsugilanon sa iyang mga gardeners nga ginpadalaan notisya agod magbiya sa Panaad. Suno kay Diaz, nabudlayan ang mga gardeners sa pagsaylo sa ilang mga tanom sa iban nga lugar bangod posible nga ini ang magkalamatay. Apang ginklaro ni Diaz nga dapat kakason sa mga ini ang anuman nga struktura subong nga adlaw Sabado. Una ginpadalaan ni Gobernador Eugenio Jose Lacson sa notisya ang mga illegal occupants sa Panaad nga magbiya sa lugar makatapos matukiban nga wala sang anuman nga ginabayad sa gobyerno probinsyal kag libre nga nagagamit sang elektrisidad kag tubig. Lakip man sa ginpadalaan notisya tag-iya sang isa ka car shop kag napulo ka mga illegal settlers. Ginklaro naman ni Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry kon MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon nga wala pa sila sang nabaton nga komunikasyon angot sa ginaproponer nga ordinansa nga nagatuyo sa pagligwat sa City Ordinance 565 o kon ang Revenue Code sang Bacolod. Suno kay Carbon, posible nga wala pa sang gintalaan nga schedule ang natungdan nga komitiba para sa pagpatigayon sa public hearing sa apektado nga mga stakeholders. Dunga pa ni Carbon, ginalauman nila nga maplastar man sa ilahanay ang mga proyekto nga mangin prioridad sang syudad sa tion nga maaprubahan gid man ang amo nga ordinansa sa palaabuton. Isa sa mga proyekto nga luyag mahatagan prioridad sang MBCCI amo ang isyu sang seguridad ilabi na ang pagpasiga sa mga street lights sa palibot sa syudad sang Bacolod. Ginkalipay naman ni Executive Assistant kag Task Force o Plan Paputok 2019 Head Ernie Pineda ang ginpakita nga suporta kag kooperasyon sang 61 kamapunong barangay sa syudad sang Bacolod sa resulta sang ila ginpatigan nga meeting kahapon nga adlaw Biyernes, Nobyembre 22. Suno kay Pineda, wala man naka-attend sa among meeting ang tanan nga mga barangay kapitan apang ini sila ang nagpadala naman sang representante bilang pagpakita sa ila suporta sa programa sang lokal nga panguluhan sang Bacolod. Nagalnao man ini nga paagi sa bulig sa mga opisyales sang barangay, mamentenar sang Bacolod ang record nga mayara sang tuman kanubo nga mga insidente o kon kadamuon sa mga individual nga nabiktima sang firecrackers o kon pyrotechnics. Paagi sa mga meeting, opisyal man nga ginpagwa sang talatapan ni Pineda ang listahan sang 35 ka mga barangay nga mayara sa mga designated firecracker zone nga naglabot naman sa 73 ka mga lugar. So nakita naton ang mga guyano kag ang attendance no sang tanan nga barangay captains diri sa Bacolod kag ang iban wala man pero ang representative ara gid kag ang ilang chairman especially sang peace and order nila sa barangay nag-abot gid kag nagklaro sang tanan nga mga guidelines kag mga orders sang Si Executive Assistant Ernie Pineda sa interview ni Aksyon Art tay hupon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:20. Sa ato ng mga kasyon nga nagaproblema bala sa mga bukol nga nagatubo sa inyong lawas, sistma na kuntumor, hindi pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon bukol, cyst, kag iban pa nga mga balati. May alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness
Palansang gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kagang Sandon Plus Herbal Capsule, mabakal na online, kag ma-deliver sa inyong balay paagi sa www.kalusuganyan.ph o kung magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag para naman sa complete management sa inyong mga liver detox, detoxifying compound kamo nagatinlo sang atong dugo kag atay. Ini man na mayara sang active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Ang mabakal online kag pwede i-deliver sa inyo puloy-an pinaagi sa www.kalusuganyan.ph kag Kalusuganyan Facebook page. Mga maaresto nga nagagamit sang vape mahimo magdangop sa korte suno sa Integrated Bar of the Philippines. Samtang palayag ni Duterte nga untaton ang pag-import sang bugas, liwat na naman ginbawi. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, samsan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, patayon na ipalang na.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Uplan libre sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan libre sakay. Sakay na. Sakay na. Ang Life Extension Vitamin D isa ini ka super vitamin hormone gin-classify nga may therapeutic effect. Gibisa na aton mga medical doctors rekomendado ginarekomendar nila ang Life Extension tag na pulo ka pesos lang kada soft gels ini available sa mga butika malapit lang sa inyong lugar. Bisita man mga Aksyon sa Life Extension ang aton nga medical check-up upod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamagi sa konsultasyon. Building sa may Dalan Lacson, kilid lang sa DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:28 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Mahimo nga magdangop sa korte ang mga maaresto nga nagagamit sang vape. Sunog kay Attorney Domingo Cayosa sa Integrated Bar of the Philippines nga kung sa paglantaw sa mga inaresto agrabyado sila, mahimo sila magdangop sa korte. Ini ang reaksyon sang IBP matapos ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte verbally ang pagdumili sa paggamit sang vape sa mga pampubliko nga lugar. Dungan pa ni Cayosa nga hindi klaro kung ano ang sakop sang mando ni Duterte. Una naging klaro sang Philippine National Police nga mahimo magagamit sang vape apang sa mga gindesignar lamang nga mga lugar. Ginbawi sang gobyerno ang unang pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga untato na sa ang pungsod ang pag-import sang bugas. Sunod kay Agriculture Secretary William Dar, nagbago ang pinsar ni Duterte matapos ang ila pagsapol ni Finance Secretary Carlos Dominguez III kag Executive Secretary Salvador Medialdea. Ginkompirma naman ni Presidential Spokesman Salvador Panelo ang report kag ginpahayag nga sa baylo nga untaton ang pag-import magapatuman na sang mas istriktong importation standards. Dugang pa ni Panelo, wala sang rason para suspendihon ang rice importation base man sa pahayag ni Dar kag sa baylo ang kinahanglan himuon ang mga istriktohon ang mga requirements para sa importasyon. Ginpahayag naman ni Senator Bongo nga ginatagan lamang oportunidad ni Presidente Rodrigo Duterte si Vice President Leni Robredo para sulbaron ang problema sa illegal nga droga matapos sinigintawag nga kapaslawan ang drug war sa administrasyon. Ini ang reaksyon sa senador kasunod sa pahayag ni Anay Presidente Benigno Aquino III nga nagak-question sa pag-appoint ni Duterte sa kay Robredo bilang drug czar kung hindi man niya pagsaligan. Ginbalikan man ni Go si Aquino nga sang iya pa administrasyon, wala niya nahatagan solusyon ang problema sa illegal nga droga, kag sa baylo nagdamo pa ang mga adik, sindikato kag mga drug lords. Dunga pa ni Go nga ang pumuluyo dapat ang magahukom kung bala, madinalago na kung hindi ang drug war sang administrasyon. Ginatugyan sang Malacanang ang desisyon kay Vice President Leni Robredo kung bala magpabilin o kung manaog bilang co-chairman sang Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs o kung ICAD. Suno kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, pareho sang pagbaton sang posisyon ang pagpanaog nagadepende sa persona kag hindi na sa pag-appoint sa iya. Dugang pa ni Panelo nga kung hindi na komportable ang Vice Presidente pwede siya diretso nga magalin sa pwesto. Ini ang reaksyon ni Panelo sa pahayag ni Robredo kay Duterte nga diretsohon siya kung hindi na siniluyag nga magpabilin pa siya sa ICAD bilang co-chairman bangod wala sang salig sa iya bangod kabahin siya sang oposisyon.
Pirma na lamang ni Presidente Rodrigo Duterte ang ginahulat para mangin isa na kalayi ang inaduso ni Senator Christopher Bongo nga Malasakit Center Bill. Sunod kay Go, tuyo sa hagna nga may Malasakit Center ang 78 ka ospital sang DOH sa bilog nga pungsod. Magluwas dirigin pa siguro man sang LGUs nga kompleto ang manatungdan nga ahensya sang gobyerno kaangay sang DSWD, PhilHealth, PAGCOR kag PCSO sa Malasakit Center nga yara sa ilan nasakupan. Duwa pa ni Go, ang Malasakit Center isa ka one-stop shop para sa mga nagakinanglan sa bulig para sa ilang galastuhon sa ospital. Sa katapusan nga Balita National, kumpiyansa si Senate President Vicente Soto III nga maaprubahan ang 4.1 trilyones pesos nga 2020 national budget antes ang adlaw sang Pasko. Sunod kay Soto, naistoryahan na nila nga antes ang Christmas break sang Congress sa December 20, aprobado na ang pondo. Dugang pasang senador sa ulihing adlaw sa bulan sang Nobyembre, ginapaabot nga matapos na ang mga interpellation, individual kag committee amendments sa 2020 national budget, kag sa unang semana sang December mausisa na ini sa Bicameral Committee Conference Committee pagi sa mas maid-id nga pagtalakay sa mga senador kag kongresista. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:32. Sa ato naman abun pampaligo, ang Santon iton, nagapaputi sang panit, nagapakinis sang kutis, punggod, Santon matagan sinisang alibyo, sang Santon Plus. Mabakal naton sa mga butika. Kag ma-order natin online, kag ma-deliver sa inyo balay pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag para naman sa aton mga kaaksyon, nabulayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid ina bangod posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Sa aton colon, kag pangontra sa problema sa constipation o kanang kabudlayan sa pagpamuhin. Products ng Life Extension Philippines Superfiber tibong nga resulta ikombinar ang mga balita international, balita sa sports, balita showbiz kag balita negosyo kag balita espesyal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Napamati ang namon ginasandigan
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Marami maningan sa aksyon nga vitamin para sa mata, ginahatagan sang alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata kag glaucoma. Para sa mas epektibo pagid nga kombinasyon, maginom kita sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Kag ang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule mabakal naton online kag ma-deliver sa inyo balay paagi sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:39. Sa detalye na sang mga balita international. Ginpanugyan ni Pope Francis sa mga pumuluyo sang Thailand nga hindi pagkabigon nga lain ang Kristyanismo. Ini ang ginpahayag sang Santo Papa sa pagbisita sa Thailand. Sa katapusan nga adlaw sa pagbisita sa among pungsod, ginpahayag sang Santo Papa nga dapat hindi pagkabigon nga lain ang Kristyanismo sa iban nga reliyon. Ginbisita man sini ang Wat Roman, ang lugar sa diin madamo sa mga Kristiyano. Diri ginpahayag sa Santo Papa ang hindi pagbaton sang Thailand sa Kristyanismo bangod kalabanan sa ila mga Budismo. Pila diri ang pila sa manatabo dito amo ang pagpamatbat sang 15 ka tuig nga pagkabilanggo sa isa ka pare nga napatay bangod sang tuberculosis sa ospital nga wala ginbulong bangod isa ini siya ka Kristiyano. Natala na nga magpadulong naman sa Japan ang Santo Papa. Kag sa ato naman nga balita, entertainment action boy, si Bea Alonso, naka-move on na gid man kay Gerald. Makita ang mga action boy. Kay Wala na sila? Wala na. Just ano lang. Kasad. Ang issue to pala kay Julia kag kay Gerald. Julia Montes?
Julia Barreto. Barreto. Oo, Julia Barreto. Dapat may apelido, gid no kay kagamong sa imo kung wala apelido. Mo action boy. Kay man, 'di ba sang last may movie ni si last April, may movie ni si Gerald kag si Julia mong. Tapos nabiyanan niya si Bea kag si Gerald. Tapos nang after to sa ilang nga movie, do may napabalita nga nubihanay sila kuno nga duwa. Kag nag-break man sila ni Bea, gulpi lang siya kuno yan action by humble to ni Bea sa isa ka interview, gulpi lang kuno nga nadula. Wala siya istorya. Mo siya nga tawag nga ghosting. Why mo siya nag-text nga, Bea, musta? Wala gid siya action boy. Gulpi lang siya kuno nadula. Dito na hambal ni Bea subong, makitaan man siya face. Actually nakita ko man ang interview, nga do ka happy na gid siya. Si Bea? Oo, nan ka happy na gid siya. Kay may movie sila subong ni Angelica, mong upod si Richard. One More Chance. Yeah, hindi. Dugay na tayo mag-more chance. Dugay na siya, action boy. Okay. Unbreakable ang ilang movie title. Unbreakable. Duwa sila ni Angelica, best friend sila action boy mong. Pero bisan dugay na sila nga friends, first time nila nga nag-updanay sa isa ka movie, di ba? Ni Bea. Ni Bea kag ni Julina. Sino? Angelica. Ne? Angelica. Julina. Kalain. So, manang baya, oo, sangin pamangkot wala kung kamusta na siya, kamove on na siya. Oo, okay na ko. Manang baya. Ilunggo gid siya. Okay na ko. Okay na ako, hambaya. Pero, wala yung ako gina-close iya heart sa mga lalaki, bila action boy. Pero, subong ko hindi lang siya anay. Kay nagapa-heal pagid siya action boy. Kag sunod pag kay Angelica, do gina-rebuild pa nilang ilang ang mga heart. Rebuild. Yan mo na? Oo, may muna yan. Bla-bla. Naman action boy. The building ba? The building, di ba? Kaya daw na broken action boy mo. So, i-rebuild siya ulit. Hindi pwede nga i-repair. Rebuild gid siya. Pagtukuron. Gid siya ka nagkarawasa. Gid action boy. Ang banggiran. Kala. Sumalita sa sports. Nagpabakuna kontra polio ang masobra 1,000 atleta ka opisyal sang Malaysia nga magapadulong sa Pilipinas para magpasakop sa Southeast Asian Games. Sunod kay Olympic Council of Malaysia Deputy President Datuk Seri Azim Zabide, ginpabakunahan kontra polio ang tanan nga 1,114 ka atleta ka game officials. Ini pagkatapos nga magabaton sila sa sulat halin sa Philippine Sea Games Organizing Committee nga nagpahayag may outbreak sang polio sa pungsod. Nahimo ang pagbakuna sa tanan nga atleta kahapon Nobyembre o kung saan naligan nga adlaw Nobyembre 21. Kalakip sa mga padulong sa Pilipinas para sa SEA Games ang 774 ka Malaysian athletes kag 340 ka mga sports officials. Kag sa ato naman balita negosyo, ginumpisahan na ang pagpatakod sa 36 kamaduga nga bag-o nga air conditioning units kung ACU sa MRT3. Sunod sa DOTR MRT3, 120 ka mabago nga ACUs ang nagabalor sang 167 milyones pesos ang ginbakal sang Sumitomo bilang kabahin sang rehabilitasyon sang MRT3. Gintakod ang unang set sang 33 ka mga ACUs nga ginbakal sang Sumitomo sa tung Agosto. Nabaluan sa 60 na kaiban pa nga mga units ang natakod sa nakaligan nga tuig. Samtang sa ato naman currency exchange rate, as of November 23, 2019, ang US dollar 50 pesos kag 84 sentimos. Balita Espesyal! Alright! Energy, action boy! Happy Saturday. Yes, and happy weekend! Happy weekend, everyone. Every all. Every all. Sana all. Na, 32 days before Christmas. Wow. Kag 39. Oy, kaalam. 39 days before New Year. Ala. Oh, sige. Yung babae na Alakalain. Patang abis na sa imo muscles be. Nila kay ga-develop na siya. Buka-develop ang muscles, action boy. So, good morning, amigo ko na Jan Chong sang task force kasana. Nagapamatis Sir Jan Chong. Good morning. Bago lang naging dismiss ang kaso against sa ila, bala? Kaso ni sila ni Inday Dali, bala, yasa? Inday Dali, oo. Na-dismiss. Good. Amoy na ang mayo nga. Balita. Perfect. Maninoy mo na. Maninoy. Kay Eden. Kay Eden, nakibot mo. Mamaninoy pa lang. Parang, wow, undo sa'yo. So, sige, action boy. Sa ito niya, balita special. Ano ba lang,
reasons, Action Boy, nga the best gid ako ng mga Pinoy moms. Sa imo ba nga, how? Atin number one, ang mga Pinoy ma'am siya, very protective nila yan. Non-correct. Do, kung pwede lang nga hindi Ang bata, basta awayon mong bata, ang kontra mo ng Iloy. Oo. Ang ilo yung kontra mo katuon. Kita mo tong bago sa mga latest sa Tulfo. Ginakigan, disiplina lang bata, ginpagwa sa eskwelahan, sa room. Ate, sobra-sobra naman to. Ginpatulfo. Sobra-sobra na to ya. Tinakaangkon sa mga Kung hindi ka bashes. malang mapadisiplina sa bata mo sa eskwelahan, hindi lang magpa-eskwelahan bata mo. Correct. Gusto mo ako madisiplina si mo. Akala. Di ba kay malukang mga mistra ta? Ilain naman ay mga kaso yung daw may mga kwan bala, may mga sakita, hindi na nila mga kaso. Hindi na niya Pero ang Action Boy. pagdisiplina disiplina na sa kabataan. Kung hindi ka lang mapadisiplina sa bata mo, hindi ka gusto disiplina ang bata mo, hindi lang mapaeskulahan bata mo. Non-correct. Dahil mo pong takadto, imo sa kung diin kami makadto sa reklamo mo do. No. Salig ka lang imo yan. Tay damo ito nag-react Action Boy. Nga do nag-bash gid bala kay nagamba pa tayo. Pwede may patulfo si Tulfo. Ay kalay. Sino ba tulfo kay tulfo man? Kumbot si Ben Tulfo. Kay sa ako mag-action ba? Ikaw Action ba anong mga naagyan mo nga mga Kung gusto mo hindi magpatulfo, paduran ba? Ay kalay, ito yung paduran. Ang bal ni Aksyon dyan. Jan Diaz. No, Jan Diaz. Kaalam gina bala kay Action Jan. Ay, Kadamo kuwan bala. siya nabalaan. Laude ni siya bala. Oh, Laude. Laude. Hindi lang ko laude, hindi lang ko bala kung din siya laude, cum laude, summa cum laude, magna cum laude. Cum laude. Cum laude. Yes, correct. Aksyon Jan Diaz. Ang sublito ng saksyo. Correct. So, Action Boy, sa mga elementary, ako mga naagyan mo nga mga punishment sa imo teacher, sa imo yan. Ako, kami sa una, sa grade 5, ay nang ginapa-English, English okay na yan, kay bayad-bayad na yan sa una mo. Nga ko hindi ka mag-English. Hindi ka mag-English, bayad ka per word mo na sa una yan. Sa una, magsala kami sa una, hindi ko malipat sa akong teacher sa una. May kulon kami sa kwan, may mga kulon sa kwarto. Ginano na? Nilampo sa ulo niya? Hindi. Ambi ko ginalampo sa Hindi ulo. man ka manginaluto da. Kung magsala ka, kung di grade 5 ka, saylo-saylo na klase. Mga subjects mo, saylo-saylo ka na mo. Sa grade 5, kami saylo-saylo na kami mo. English na mo, dire, ang math, dito naman sa line kwarto. Mana. Kung magsala ka, ikurnahan ka sa kulon. Ay, kalay. Hindi mo na makakas. Kung? Hasta nga, hindi magpapakakasay mo sa imong nga teacher. Hasta sa bilog adlaw na nga, bilog Ay, adlaw. tuod ka. So, masaylo ka to sa kaya kwarto, may kuruna kaya kulon. Tayo magamo ka na sa Action Boy, patulfo ka niya dayon niya. Oh, Kasi kaya kami sa una, mo na yan. Pagpakahuya Ayan, ako, no? that was kasi mula kung disiplina, disiplinado kami yan. Action sa teacher. Dasan kung di kulon, bilam ng kulon, to namon sa una, do, 5 or 7 bilog. Magdamo-damo pasaway, ang bunot, kung ay ka na kulon, bunot. Bunot naman. Kurnahan ka di bunot, to. Kundi, Ay, toad ka. Kurnahan ka na, tapos lakat ka to sa mga kwarto. Yala, lain naman mistra mo to. May kulon ka di, ho. Hindi ka pwede ka kaso. Dasan may ara kami sa una, ya. Inang may meter stick na sa una. Meter stick lala. Ginaano sa kamot? Ginamo na? Hindi sa kamot, sa buli. sa Hapa ka buli na sila ka misa, kay balbalon ka. Oo. So, na yan. Uy, na yan. Pero, gabi nga disiplina sa una sa amon, sa amon teacher. Shadow ka sensitive na gid sa Action Boy. Kag dito yan nga pagka-school mo, dala mo yung disiplina yan mo. Duma Pero kita ko to, akong teacher to sa una, pagka-protective to siya sa amon. Protective to siya sa amon niya. Ano na yan, may mga mistra na ebi nga, para sa amon, so ginapatinlo kami siya, kigan niya na mistra, ginapatinlo mo na mga estudyante, hindi na sila dapat, muna bala ka protective to siya. Pero part man Action Boy, di ba? Panag-og gani, no? Panag-og garden. Na muna kami sa una, yan. Ligad magin bash man to sa Facebook, Action Boy, kay bala pasag-o balang mga bata. O gin post siya sa Facebook, kundi na bash pa siya. Ay, kalay. Amo ganin ako, hindi ka gusto man nag-ubata, hindi pagpiskula, ha? Ako yung Action Boy, ang nagyang ko sa una. Ang gusto mo yung nag-ubata, mo hindi lang balay. Correct, no? Ang part na saya mo. Di ba la? Correct. Ka sa eskwelahan, hindi lang parang magtuon ka lang na sa libro. Pero sa bongga Action Boy, wala na no? Wala na gidya. Ay, nagaling sa bongga, tama. Tama, grabe na. Pero ako, mas namiya ako sa una. Kung parang sa bongga tama, nagidya itong... Kagi kayo Action Boy na ginbinat ang akong Drio, gising-gising. Kami mo na, Drio? Sakit na mo. Gitinto, pati ikaw dala sa pagkamuna sa imo ka taliga. At least, ito nakabulig to sa imo. At least nagtaas-taas ka to jutay. Oo. Na? Oo, at least.
Hindi wala, ka, naglabot punto mo ako 5. Eh kung 4'11", Action Boy, do ka, diba, do ka far away. Far away. Sige, Action Boy, dili kita na sa aton nga balita special, So, una, Action Boy, nga the best ang mapinoy, ma'am. So, agree ka di, Alam lang ko, ara iya mga friends, ma'am, ba siya, ay, yung bata ko niya, nang ano ni, graduate niya sa ngamun niya. Oo, bata ko na, ang top 6. Na, muna tayo, di ba? Daw ang pagsugid siya na hindi pa naiyakuan daw sa ilang top 6 bata ko. Nakaw na. Graduate siya sa migan, kung laude na sa. Amo na ng bata ko, daw, siling mo, daw, ungul daw. Kaya nakalay. Top 6 na. Top 6, yung top 1 mo lang tayo. Hindi ka top 6 sa'yo, be. Pero di ba pa mo, nag-graduate na siya, graduate na siya, kung anong graduate niya dahil. Boss na. Tako gani, bisan bata ko gani, ginasugid ko na yan. Bata ko, top 45 na. Top 45. Ngayon, hindi 45 na siguro. At least nakapasar. At least, sa top 45. Yes. Lain yung 45 sa kwarto, ikaw pa madalas na 45. Amo nang masakit. Amo nang masakit. So, you should be proud. Yes. You should be proud nga bisan top 45 siya. At least, ara sa 45. Yes. Next na siya, ma-upgrade na siya. Next level na siya, boy. Dapat isa na lang, top 44 na siya. Dutayan lang. Kala. Di ba? So, arin next, Action Boy. So, nasiling ko tablagin ng protective. Ara na da? Wala pa kayo kada. 15 kabilog mo. 15 kabilog. Simple dito rin matapos, So, no? ang mga moms siya, very proud na sila kabataan. Yes, mga Pinoy moms, Action Boy. Yan mo na yaw, hanggang panglaban na yan, suguon mo yung lansya, ya, tindong na dan bata ko, pisa na yan. Si mama, madana mo na Action Boy, Ay, bata na, mama, tama na na, daw ako pa na nauya, Action Boy. Si Dorel niya, ay, so, Ay, kalay. rin niya sa sunod jo. Ala, kalay. Kalainan ka ako? Ala, hindi ba? Gali kayo kisama na daw ka over, Action Boy. Hindi ko may sanay nga daw ga-expose kay Action Boy. Ay, mare, bukad-dugay tao lang kita na yaw. Dorel, dunduman mo? I-greet si ano, Day, i-greet mo si Kwan, nga din na siya. Action Radio News Cast. Namo ka na, namo ka na. Kalay. Namo ka na, no? Nagina mo ka na. Sisi. Lista. Tapos matama, love you. Diba? Tapos ang mga parent, ang mga mama, protective yung sila batan, ipakig-away, ginalila bata. Yes, lain ganyan sa tatay mo. Sa tatay. Ida mo na kita. Tatay ganyan, lain niya, kaya kung makita lang ka daw kadako man sa tatay, tapos piyang kisala mo man guro. Kalain. Pag mo na, sige din to, kay kantuon ta. Pag mo pagkita sa tatay, ikaw man guro, may sala mong nan. Kuan guro, una guro. Puli ta. Ay, kalain, puli na natin. Kinahadlo ka lang. Ay, tatay gali, pulis, tapos biyak. Tapos dako pa, be. Dako pa nga pulis. Tapos, ikaw yung... Nga pulis gidayo na. Nga, pulis gidayo. Kasi nga po kung pulis sa kantang luka, no? Pero, siyempre, daw, respeto, balakit. Marabi, gym instructor, papa. Sinong pansin mo? Anong ibig ko ka? Lalaki si mo, ibi-ibi ka? Be ka doon tato. Pag-abot gali pulis sila itong tatay kag nakadako-dako. Niya ba ikaw yung magundang na una, guro? Puli! Kala, puli ta. Puli na lang sila dahil. Kaya, katami ah. Siwa ito puli. Maasala isang bata. Kumusta kinansawa yun? Ay, kala. Pero nanay ah, ayaw lang isang nanay. Sang nanay do. Ano do? Hasta dumugay, hasta dumugay, dumugon ka na yan. Saan ka pang labak? Dali lang ginak. Inkado. Dali lang ginak kay ihuluman. Katuon ta na, naanad na lang yun. Action Boy na. Sige. Di number 1 plan, Action Boy. Pero no, 7:54. Dati boss na lang, 14 kami. Sa Monday na lang yun, So, grabe yung actually mga the best moms in the world grabe yung ba-black is Action Boy, pero kablutan nga pa lang yan, kita sa mga Iloy ta. Bisan na mo pang sugi, bisan na pang matabo, ang Iloy ginaya. Yes. So, bisan ano pang imuon sang nanay mo, hindi ka magsiling imo yang nga daw matyaga mo daw islan mong nanay mo. Tanin din. Wala yan sa may makailis sa nanay mo. Wala. Amo na siya lang na iya mangimatay para sa imo. True. Ang pangpanglabayan na imo mo na lago ganida. Di ba? Sakto gina. Nagpaninlo na sa balay hindi sa gusto nga mag-star ka sa balay ang hig ko. Correct. Na nag-uom na sa tubig para paligo ka. So, tapos may pagbugtaw mo, may pagkaon na. Why na siya nagluto para nga makaon siya? Nagluto na siya para sa imo. Correct. Karon mabalo mo pa do Islam mo pa yung nanay mo. Istigan mo Islam mo nanay mo, hindi na mo tsura mo, di ba? Islam mo nanay mo, pangitaon mo ginanay mo. Correct. The best mom in the world is mga Pinoy nga ma'am. Yes, Pinoy mga Pinoy nga ma'am. Yes. Damo pa na, no? Isa pa lang eh. Isa pa lang? 14 pa, Milo. Isa pa lang to. Damo na tarambal. Sige, happy weekend everyone.
Yes, happy weekend and happy Ah. birthday sa tanan nga may birthday Action Boy. Ano man, si tita ko ni Dakuan sa Binalbagan, Elvira Advincula. Gadaguob ang boses. Wow, ganda ko ubi dia. Nya gadaguob ang boses mo. Titiya ko niya mo. Yes, of course. Hindi, Proud alang-alang. tita. Alang-alang di magdayaw ni kay Ang tawag lang mo comment karon tita, gakilat yung boy. Gakilat yung voice no? kay Action Boy. Luisa Baron, good morning. Yes. Sagay sa aton din nga mga Archie Ray Adipalo, si Kaud Noroki Nesia, o si parinti ko na Nabel Gregas Milyares, Jude G. Milyabo Bailey. Yes. Good morning man Action Boy kay Philip Alonsagay. Correct. Kay Tita Hasmin Figuedero. Good morning. Figuedero. Figuedero. Fihidero. Fihidero ni gali. Kay amigo ko Joe Vicente Estomar, Bintoy. Parang Bintoy, good morning. Bentoy. Kay Kapitan Emelda Hamelo Baguanga. Yes. Okay, sige, okay na kita? Okay. Ano ng Christmas ta, okay lang? Dali na lang, 32 days. Nambal ta gila 32 kag 39. 39. Perfect. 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 Sige, standby na kita mag-action sa Action Hotline with Action Art Tay Hupon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila,